Kalagsan namin uno sa mga balita, subong adlaw. DSWD magasugod sa pagpanagtag sang ayuda para sa mga estudyante sa buwas nga adlaw kung ang ginatawag nila nga assistance to individuals in crisis situation. Yaring report. Sugura na sa Bacolod City buwas aga ang pagbaton sa walk-in applicants kang paghatag sang insigida nga ayuda para sa assistance to individuals in crisis situations o kun AICS. Ini ang ayuda para sa mga estudyante nga in crisis para magamit sa pagbakal sa school supplies, projects, allowance kag iban pang balayran. Sandig sa guidelines ng Department of Social Welfare and Development, ang mga working student, anak sang solo parent, anak sang OFW, may ginikanan nga may HIV, ilo o kung wala na sang ginikanan, wala trabaho ang ginikanan, biktima sa pag-abuso, kag biktima sang kalamidad ang pwede makabaton sang ayuda. 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa high school, 3,000 pesos para sa senior high school, kag 4,000 pesos para sa college. Para sa Bacolod, suguran inibuwas aga sa 4th floor sang Ayala Malls Capitol Central sa likod lang sang Kapitolyo. First sir, matag lang kami sa number o sa dalam sa dito sa chapel nga wing, north wing. Ma-open ka ng mall is 9. Oo. Pero 8 duro ara ang taga DSWD. Kani kaya saman mag 9 mo PM. Sunod sa Provincial Social Welfare and Development Officer sa Negros Occidental nga si Merly Garcia, bisan benepisyaryo sang 4-piece ang pwede maka-avail sini. ID sang estudyante ang requirement pero kung wala pa sang ID, pwede makapangayo sang certification gikan sa eskwelahan nga makapamatuod nga naka-enroll ang estudyante. There are those students like for example bag-o karon wala ID. Now, no need na, okay na. I-consider. But as long as my certification. Ay, okay. Certification na namin from? Sa school. Sa school. Sila. Pwede man maka-email sang requirement sa ginhatag nga email address ng DSWD. Para sa elementary kag high school, dapat upod ang ginikanan o kun guardian.